Action Report Sunday Edition. Mabatian kada Domingo, las 5 to las 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga Action Reporters, balita nasyonal kag iban pa. Action Reports Sunday Edition. Upod kay Action Doral Cabato. Action Reports Sunday Edition. Maayo gaga, syudad sang Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Pilipinas. Welcome sa pagpangalagad Action Reports Sunday Edition. Karon na naman nga adlaw mga ka-aksyon, panibagong edisyon sa nga inyo programa. Hulyo 17, 2022. Sa gihapon, ululupod kita, pisa las 5, tubtob las 6:30, sining aga mga ka-aksyon. Pila ka mga balita, lokal, national, international, kag sports, entertainment mga ka-aksyon, aton pag-istoryahan subong nga adlaw. So, kamusta ka mo dira sa gihapon ang inyo kaupod sa sining nga Domingo, Action Dorel Cabato. Kamusta mga ka-aksyon ang inyong weekend so far? Ang iban subong nagapangaping-hapi na kay te muna sila tawag ang mga tao bilang ang mga early bird. Early bird, grabe na temprano nga mga pispes. very, very literal. Pero ako na mga ka-aksyon, good morning sa inyo. Sige So sa mga nagaupod na sa aton subong via Facebook, YouTube, kundi man nga mabatian kami online website. Good morning sa inyo tanan mga ka-aksyon. Kag of course, sa mga nagapamati, dara naman sila mapuluyan, nga subong naka-on ang radyo, mayong aga sa inyo. Kamusta kamo dara subong adlaw sa nga Domingo. So grabe no, July 17 na, dosang San-o lang talaghambal nga Hulyo 1 or July 1, ti subong mga ka-aksyon 17 na, kag pila na lang. Mayara na lang sa nga 2 ka semana, kag mga Agosto naman kita mga ka-aksyon. So sa gihapon, padayon lang sa live, sa live sa aton nga pangabuhi. Kan anuman ka maayo or kabudlay sang sitwasyon, hindi kita magpasalamat sa sa aton na Ginoo kay of course siya ang naghatag sa aton sang kabakod sa everyday naton nga pagpangabuhi, no? So sa sining adlaw mga ka-aksyon, aton ibaloon karon sa aton patrol with action kung sino man ang aton patrol karon. Action Zil Minardo ang palibot sa konsitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod subong adlaw sang Domingo. So, kumusta ang Bacolod? Especially nga nag-umpisa na kahapon ang ining task force on spaghetti wire sa syudad sa Bacolod. So maayo ni mga ka-aksyon nga tikang sa aton nga syudad ining pag-umpisa sa pagpanghawan sang kuryente. Kay do kisabla mga ka-aksyon kalain mambla hindi ba siya magluwas na kalain lang taon para sa safety mambla mga ka-aksyon sa aton nga mga mga ka-aksyon tada hindi lang sa aton nga mga nagapang tawag sila mga linemen tawag sila sa ilanan. So hindi lang para sa safety nila kundi para mas sa safety sang pumuloy. Mas mayo pag gani mga ka-aksyon kung kakaskid lang mga wires ba lang nga makita mo sa dalanon kundi pareho sa pila ka mga sa iba niya pungsod nga ang kable sang kuryente nila ara sa dalom sang o kon nalubong sa duta. So tawhay ang dalanon lang tawon. So sa syudad sang Davao actually nahimo na sa syudad sang Davao. So may mga areas na dito maka-aksyon nga hawan katama pelte katawhay lang tawon kaya ang iya nga wires ara na sa nalubong na sa duta bala pero medyo malawig ang proseso pero di ka nami lang tawon kaga katawhay. I hope amo man na ang syudad sa Bacolod soon wala ta man kinadalian pero may mga
maayo lang ang mga progreso nga tabo sa syudad sang Bacol. So sige, kag ang aton nga mga action reporters karon mga action hibaluon tang detalye sa ilaman mga balita. Sa siniman nga adlaw. So karon aton na hibaluon na mga action. Kay may balita kita sa Bacolod City Police Office nga ining suporta ni Mayor Benitez amat-amat na nabatsyagan sang Bacolod PNP. Kag sa aton nga mga correspondents kay Action Roger Gutib baloon ta karon ang detalye sining kamatayon sang 31 anyos balang bana nga nasapuan patay sa igad sang sapa. Hibaloon ta na karon kag kay Action Nelson Patino kapulisan naman sa Banwa sang Calatrava padayon investigasyon sa mga drug affected barangays. Kag of course mga ka-aksyon ang isa sa mga good news naman yung matabo sa nga semana. Of course, especially para sa mga motorista kag hindi lang sa mga motorista o kung mga nagapanag-iya sa salakyan kundi pati na sa aton yung mga commuters man. Dako ang impact sining panibag-o nga ipatuman nga ano pagid mga ka-aksyon na dugang rollback sa mga presyo sang petrolyo. So pila ang rollback karon ibaloon ta na mga ka-aksyon kay sini nga semana di ba nag rollback ang gasolina kag ang diesel dako to mga ka-aksyon nga rollback kay 4 pesos to 5 pesos up to 6 pesos pang iban nga pag rollback. So sa sini nga semana may panibago na naman nga rollback which is good news mga ka-aksyon especially sa aton tanan no kay sa pag padayon nga pagnubo sini ti kabay pa nga ang atong nagtalaas nga mga baligya, mga ano pa dra, basic needs dra kabay pa nga mapanubo man. Kay may mga report mga ka-aksyon nga ining mga nagahimo bala sang tinapay bala mga ka-aksyon, mga bakery ta dra nagahingyo na ini sila sang 4 pesos nga saka sa presyo sang tinapay. So kabay pa nga although wala pa man napatuman, wala pa man naaprubahan, pero kabay pa nga nga padayon lang ning maayo nga progress bala sa pagnubo sing presyo sang aton gasolina kag diesel kag kerosene mga ka-aksyon para at least hindi man matam-an ang pumuluyo no. So sige kag sa sining adlaw mga ka-aksyon naton hibaloon ang lakat sang panahon kay i-check naton sa Pag-asa kay ang bugos nga o kon ang southwest monsoon mga ka-aksyon ang nagaapekto subong sa nakatundan nga bahin sang Luzon no. So iniya July 17, 2022 nga weather update naton sining aga kag ang bugos nga Pilipinas mga ka-aksyon ang weather condition yara sa magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan o kung panaguob ina bangod sa localized thunderstorm. So ang impact sa mga ka-aksyon sunod sa Pag-asa posible ang during sang pag-ulan bala mga ka-aksyon posible magluntad ang flash floods o kon landslides. Gani extra careful gid so inang panumdum sang Pag-asa nga doble paghalong alerto mabinantayon mga ka-aksyon agod nga kung may mga magluntad nga mga wala ginapabot nga kalamidad preparado kita. Okay, so sige kag ang temperatura subong sa bugos nga Pilipinas mga ka-aksyon yara sa 25 degrees Celsius to 32.8 degrees Celsius. So sa bugos ini nga Pilipinas kag ang adlaw o kung magabutlak las 5:35 sini nga aga kag magatunod naman las 6:29 karon sa gabi mga ka-aksyon. Okay, so sa tanan nga mga biyahe subong nga adlaw halong again ang aton panumdum always kag i-sure nga makaabot ka mo sa inyo kaladtuan. So hindi lang ta mag super dali gid bala mga ka-aksyon kay mas mayo nga bisan dugay ta nag-abot at least nakaabot ta sang sa wala ta kaabot no. So sige, good morning sa
tanan nga mga drivers naton dira subong nga naga-monitor mga taxi drivers kag sa mga tawag sina ganiman mga terminals mga action mga hutuda kung ano pa da mga tuda basta so good morning sa inyo tanan dira. Okay, so mailanda nga pagpamati kag sa may mga ka-action tabala nga guluyag patamyaw may talamyawon sila birthday man da anniversary or kon ano man dira nga celebration or bisan wala lang gusto nyo lang sila tamyawon pwede gid ka mo maka-action maka-comment diri sa aton nga Facebook live naton maka-action pwede gid kag sa aton nga YouTube wala ko da mayo nakalantaw pero mas mayo nga sa aton Facebook live maka-comment ka mo dira then kung makalantaw ko maka-action please share sa aton nga mga live sa Facebook. Kag i-like nyo man ang page sa Action Radio Bacolod para at least updated kamo sa mga nagkakahanabo sa palibot sang syudad sang Bacolod, hindi lang sa Bacolod, Negros Occidental, kundi sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan mga ka-aksyon. Okay? So, sige, alas 5:11 sa Action Radio Philippines Standard Time. Pause kita anay para sa commercial breaks naton. Kag sa aton pagbalik, i-check ta nga aton nga patrol, hibaloon ta ang sitwasyon sa palibot sang syudad. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang ito ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget.
Las 5:15 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik diri sa Action Reports Sunday edition. So i-check ta dugay-dugay ang patrol ta mga ka-aksyon. Baloon ta nga palibot sa syudad sa Bacolod sa padayon nga of course paglibot-libot ni Aksyon Zil Menardo no sa subong nga aga kag hibaloon ta. I don't know kung subong may registration sa malls, doon nalipat ko sa schedule kaysa nagligad sa SM, so subong Ayala na mga ka-aksyon, pero nalipat ko, ano gusto mong 17, I think kula guro ay, no? So mag-start liwat sa, dali lang, i-check ta na sa, okay naton patrol, sige, aha. So, amo na mga ka-aksyon, grabe. Grabe man ang pagginutok, but in fairness ang aton nga mga gluyag magparehistro, no? Pero te, ang iba niya, nito sa naligad, yung may tent na tuya sa Ayala Mall siya man, no? So, ibaluon tarabe. Kamusta ta kung subong, hindi ko sure kung may registration, pero I think though wala Pero check ta kay Action Zil Minardo sa patrol. Action Zil, good morning! Action Dorel, maayong aga, especially man sa aton nga mga taga palamati Action Dorel, no? Makita naton subong ang aton nga panahon, no? Ang guom-guom sa kalangitan, no? Sa subong Action Dorel na may part yes sa nga kalangitan nga magalum-galumon, no? Pero sa may Aragin North kaga South ang bahin, no? So subong nga aga Action Dorel na makita sa damo na sa mga salakyan ang ara sa dalanon subong. So checkeron taman sa Ayala subong Action Dorel kung may registration bala kay nakita ko sa may daw 14 to 16 sa may Ayala Mall. No? So, wala guro subong adlaw ikita 17 basta siguro ma-proceed guro sa tomorrow 18, 19, 20 do Rob na namo na bala mong ang schedule Robinsons. Robinsons ang next. Tomorrow Robinsons Bacolod, no? Ini ang maparehistro Action Dorel kag di kinanglan gini nila sa mga bag-o maparehistro may tawag ginang barangay certificate bala Action Dorel, no? Kung certification halin sa barangay kay may ara nga nagligad nagpila na Action Dorel halin sa hapon at sa namagaga pag sunod na sa Comelec nga maparehistro wala ka parehistro tungod kulang sang certification halin sa barangay so kinanglan imagine ba na Action Dorel yung number daw 200 plus pero wala ka parehistro yapon kay may kulang nga isa ka requirement so kanuoy man grabe ang sa pagkisyo pila hindi ka na dahan Action Zil sugtan niya nga yan mo nga pagkabuas siya for example di ba sa nagligad to 500 ang ila ang ila gina-accommodate magluwas sa mga PWDs kag mga senior citizens so maglambot na 500 yung Action Zil mag 501 niya, hindi ka nagidya pwede among, so 500 lang cut off. So pagka the next day, hindi ka na siling porque ikaw to ang last sang kagapon, so hindi bot silingon na nga ipagkabuas ikaw unahon. So first come, first serve gidaan ang basehan. No? So, yes, that's why. I-make sure gid naton nga ang aton requirements, kompleto na kay para pag-abuto naton, mayo na bala smooth lang bala ang lakat sang registration. So bale again so lagin man subong Action Zil gali isang isang registration. So July 14 to 16 sa Ayala Malls kag July 18 to 20 amo tong sa Robinsons Place Bacolod. Nan kabasa wala ka may nagpila, wala ka may nalabya, nakalabay ka sa Ayala subong or wala. Subong pag-going kami Action Dorel kaya yes, kag subong tay makitaan ta ini ang dalanon diri sa may downtown area Action Dorel no ka tawhay o kon ka matawhay ang dalanon kagati matinlo no kay tido na maintain na gid diri ang katinlo especially diri sa may public plaza ayon Action Dorel no wala kagin na makita na nga mga sagbot kag tiaga pa kaginay may panilhig na amo ni nga oras Action Dorel no kaga adlaw ti Blessed Sunday no Action Dorel kag ang wala pa nakasimba gid no kaga ipangamuyo ang tanan nga problema. Yes. Action Dorel so amo to kanina sa nasambit bala sa magaparehistro no kinanglan na chikeron gini nila Action Dorel ang ilang mga requirements kay kanugon sang ipila nila halin sa gabi hasta mag-aga kagati biskan isala na dakang or ID lang ang kulang mo dira na hindi gina pwede kag
hindi man na pwede maayo ang action dorel mo kay kung ara ka na sa babaw nga may kulang kaysa hindi na pwede mabalikan. So kinanglan mo naman magpila pagkadaso naman niya nga adlaw. So amo gid na ano sa mga pamatanan kay iba na action dorel first time ni nila magparehistro, no? So kinanglan gid kag sa mga nagapatransfer may mga garantor na siya action dorel nga kinanglan nila updo, no? Makapamatuod nga dara na siya nagsaylo sa ina nga barangay, no? Pwede sa padbalay or kagawan ng or kapitan. So dapat make sure gid mo nga pag kay kakapoy man action zero nga wala bala na process sa imo registration pagka boss up doon mo naman tuliwan ang isa kakapoy. Kakapoy man di ba? Yes. So amo na ibaloon gid ang requirements. Kag sa actually mga action zero, di ba may mara man nga nagapa tao sinigani, nagapa-reactivate bala sang ilang nga mga registration. Especially ang mga wala kaboto bala for 2 consecutive elections. Di ba, hindi ka na pagkaboto dason, no? So, nagamba lang nga COMELEC to, especially si Attorney Kanya, ang Bacolod COMELEC officer sa Bacolod. Siling yan, no need naman magkadto to, di ba? So, ang himuon lang, fill up ka sang form dra nga makuha mo of course sa website sang COMELEC. So ang himuon mo, fill upan mo na, prepare ka sang ID mo da. Kaga scan mo lang na action zil, kag i-email mo lang sa ila, kay email mo lang sa bacolodcity@comelec.gov.ph. Kaga hulaton mo ang ilang email man sa imo para sa imo schedule nga interview. It's either Zoom kuno or Messenger. Nan kay basibla may gapila bala nga for reactivation bala ti kanugo lang sa time nila. So ano na himuon nila. Kay para action dorel. So amo na. Para hindi na sila hassle, bala nga magpila-pila pa. Si Mayo mo nag-action dorel kay may online niya, no? Online appointment niya sa bahin sa mga mapare-activate. No, kaya mo nagapamangkot action dorel mo, no? Kung pwede sila ka pa online or mapila gid sila. So ti amo na ang sabat, no? Nga online na lang sila. Ngitao nanto ang form no ara sa website niya sa Bacolod City COMELEC action dorel. Yes, correct. Yes. So action dorel, wala dito sang may nagapila no, so it means wala sa mga registration kay wala yung opisina ni COMELEC, no? Kaya Domingo nga adlaw. So mayon na nga ma-inform sila action zero kay base balang iban wala kabalo basi subong ka pila-pila sila bala. Diba? Ay, gabi ito yung sa religan ang balita mo yan, no? Nga may tent pag ito ya. May folding bed, may tent, may mga thermos nga dala. Ay, gali ka. So, doon nag-camping sila gali. Tagti, ang mayara, yung mga facilitators, sinisa nga iba nga barangay action dorel, no, ang naga-facilitate dira sa ilang, mga volunteer facilitator ni sila, nga para hindi masalutan bala sa nga linya, ang mga, especially ang nagaparehistro para sa magboto sang SK, no, amo ini ang ginabantayan nila, para wala sa lutanay nga matabo, kasi okay, mandagwab dyan sa ayala, kay grabe gid sila sinimaga-facilitate man sa nga linyahan. Ay mo na every time action dorel nagapatigayon sila sang recount. Kay para mabalaan kung pila na kabilog ang nagalinya kay double banta mo hindi ka na malabutan 500 matamat ka na ang puli. Kay kanugon sang itiner mo bala no nga sige kada ka pulaw tapos hindi ka mangyapon malabutan di ko kakisa alas 5 pa lang alas 6 tungtong na sa 500 ang pila, no? No? Oo. So, amo na bala. Sige, go action zeal. Di ko magana action dorel, mga 7 guro or 8, no? Ara na sa libo ang pila sini. So, ara naman na sa itong mga kauturan, especially kay Kalabanan, hindi na makita natin nga magkaparehistro action dorel nga pamatanon, daw ilisipon ng giniya ang daw maedad-edad, na siguro mapatransfer or mapa-reactivate man sa ilang mga vote, no, ang registration gali action dorel no sa ilang registration. So dapat grabe gining pasensya na action zeal kay tiway ta mahimog ang aton di nga proseso bala sang ikaw na maparehistro ikaw pa yung pangabudlay di mapulaw ka di kinanglan may para makaparehistro ka lang. So grabing sistema naton diri no kabay pa nga masolusyonan na sang government no ang ining problema bala sa pagparehistro himuon bala per barangay no amo na lang natin kabudlay katama pero amo na sa action dorel mo no per barangay do wala yan no hasol kasi ang mismo ang sa barangay na dira nang sila makadto kundi sila yung barangay ga star ay imagine 61 ka barangay may ara pa nga mga taga-iban nga lugar nga diri ga parehistro
no, kung nagapa-transfer, so medyo mabudlay, gid action Dorel, no, hindi kong ma-accommodate, kita nan daw sulit-sulit, mangyapon ang system, kaya mabalik sila pagkaaga, damo-damo, mangyapon, pagkadasan adlaw, amo na mangyapon. So, mo na lang gid action Dorel, no, tsagaan na lang gid nila, ay kung maka-early sila, early na lang gid sila pila, kaya amo naman na ang subong na ang estado sa nga pilahain no, para makaparehistro lang. So, Action Dorel, update naman sa may dalan to sa San Juan, no, which is kagapon, ang sugod na ni ang operation sa nga pag-eradicate sa mga spaghetti wires o kung pagpangkakas, no, sa may dalan sa Juan, medyo mahipid-hipid na gid, no, kung makita naton nga manami na do katawhay balatan awon sining wala nagalambod ang mga wires, no, kay kung kakisado ka namin sayon. So ka namin sayon sa galambod-lambod sini. So matamat ng kinos ang pipilaman ka areas, matingwaan man Action Dorel nga mahipid ini ang mga kable nga nagalambod. So Action Dorel so far, oo. Sa morning, no, wala pa sa mga major incidents, kabay pa wala sa major incidents nga magkahitabo diri sa may syudad sang Bacolod. Sundaran, observation report, nabikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Madamo gid niya salamat Action Zil Menardo sa pagpahibalo sa ato no sa palibot sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. So thank you so much kag amo to mga ka-action sa mga paparehistro buwas liwat maga-proceed ag ining voter registration. So July 18 to 20 ara sila sa may Robinson's Place Bacolod. So pagka 21, 22 to 23, of course, balik sila for sure sa ilang opisina dahil sa may COMELEC office. Kaysa 23 na matapos, maka-action mong ining voter registration. Bali, nag-umpisa sa July 4 and magatapos sa July 23. So, sunod sa records ng COMELEC sa national, mga 1.2 na guro ang nakaparehistro sa amo sina nga 1.2 million ang nakaparehistro sa amo sina nga period. Okay? So, diri kita sa pila ka mga balita lokal, mga ka-aksyon. Kay ining diri sa syudad sa nga Bacolod. So, may isa ka gabi ka 23 years old, mga ka-aksyon lapit na biktima sang hold up. Actually na biktima gid siya pero may lang kay na bawi ang iya nga mga kagamitan. So dra sa may 25th Lacson Street, mga ka-aksyon, tak na alas 7 sang gabi, so Sabado. Actually mga ka-aksyon ining biktima girlfriend is na upon namo sa station pero amo na bala. Grabe mga ka-aksyon ang sitwasyon na gid subong kag mabatsyagan mo na gid ang ginasiling bala nila nga tigkiriwe or tiyempo muerto na sa pagsulod sa bulan sa Agosto kay kadamo na sa insidente sang pagpang-hold up nga nagaluntad, especially sa mga adri sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental, mga ka-aksyon. Ang mostly nga ginabiktima gida ining mga mga delivery van ni bala, mga ka-aksyon, mga mga panel, especially ining mga sigarilyo, delivery sang sigarilyo or ano pa dira nga mga panel van na tawag. So amo na mga nagaka-biktima kay syempre ang upod na nila driver man lang kang ilang driver kang ahente man lang. So amo na bala, especially kung maglabay na sa mga maligwin nga mga lugar kag didto na nag-atake ining mga hold uppers. So extra careful na lang gid. Kag anyway, diri na atong kagabi nga insidente sa Bacolod. Ini siya tani ang 23 years old nga biktima nga si Venus Anacleto. Pakadton siya tani siya nga lubrahan, mga ka-aksyon mong dahil sa may art district ayon sa may Mandalagan. So samtang nagsakay siya sa tricycle may isa ang lalaki ang tricycle driver, may isa pagid ka lalaki nga nagasakay. So siling niya sa biktima nga idulong niya kuno una ang sakay nga lalaki. So wala
laom ining biktima nga pag-abot sa medyo madulom nga lugar, nagdeklarar iya sang hold up mga kaaksyon. So sunod diri sa biktima nga nakuha sa iya ang cellphone, kagintuyo man niya kwaon ta niya iya nga handbag, pero wala na dayon bangod nga hugot ang iya nga pagkapyot. Kag nabatian sang gwardya, may lang kami mga good Samaritan nga mga gwardya bala kag Food Panda rider. So saludo sa ila mga kaaksyon kay wala sila nagduha-duha sa pagbulig sining biktima. So ato ginlagas mga kaaksyon sang Food Panda driver upod sining security guard ang ining mga nagasakay sa tricycle. Kag sang ulihi do lapit na sila gorom abtan, ginhaboy nila ang cellphone mga kaaksyon. So didto ginhaboy sa sandalan, so didto nabalik ini sa biktima. So kudos ni sa security guard mga kaaksyon nga si Junji Hinobata kag Food Panda rider nga si Lemuel Putikan. Kay at least wala sila iya nagduha-duha sa pagbulig sa sining biktima. Kag wala bala na minsan nga kung base ito atong mga nagpang-hold up kung may mga sila, may mga armas o kung ano to. So wala sila sa pagpangduha-duha sa pagbulig, bulig sila rekta mga kaaksyon. So risgo man to sa kabuhi nila, pero again salamat man sa ila sini nga ginhimo nga pagbulig sa aton iya nga o kon sa biktima. Okay? So sige, again sa mga magakadto sila ubra, especially kagabihon, kag daw inyo nga lugar medyo madulo, mas mahigitan nga may upod kamo no sa inyo nga paglakat-lakat, especially ang mga naga-ubra bala kung kagabihon, mga call centers naton nan. So amo na extra careful gid kamo kung kung mahimo nga ang inyo boarding house or inyo boarding house malapit na lang sa inyo lubrahan, amo na inyo nga pilion, no? So sige, kag sa iban pagid nga balita lokal mga kaaksyon, sa aton nga mga pumuluyo bilang mga kaaksyon dra sa may, especially dra sa may barangay 39 sa may Bifar Road, pwede na ninyo malabyan mga kaaksyon kay konti gin pa temporaryo to sira sa managligad nga adlaw kay bungod sining pagsungaw blasang wala pa natumod nga chemical, nag-leak mga kaaksyon, so perti kabako. So sa isa ka bodega ni ha, so dra sa may Bifar Road, so ginpasiraan ay kag subong pwede naman malabyan mga kaaksyon, pero padaan pa investigasyon sining mga otoridad kung ano ni siya nga sahi isang chemical ang ining nagsungaw dra sa may barangay 39, especially sa Bifar Road. So ang tanan ng mga residente sang puro Katilingban 1 kag Katilingban 2, pwede nyo na dra malabyan liwat mga ka-aksyon. Okay? Kag diri naman sa update bala sang kaso sang pagpangluthang diri sa syudad sa Bacolod mga ka-aksyon, kay ginapahayag iya ni Police or Bacolod City Police Office City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga mayoriya sang kaso sang pagpangluthang sa Bacolod ang nasolve na or nasolbar na sang otoridad. So sunod diri kay Sir Martir nga sadtong bulan sang Hunyo, siyam sa 12 ka mga kaso sang pagpangluthang ang nasolve na kag napasakaan na sang kaso ang mga suspect. Samtang ining nabilin nga 3 mga kaaksyon padayon pa investigasyon. So imagine bala no, bulan lang sa Hunyo 12 kabilog ang nagluntad nga shooting incident. So sini naman nga bulan sang Hulyo mga kaaksyon, mayara sang 3 ka mga shooting incident ang nagluntad. Kag duha dire ang nasolbar na sang kapulisan, samtang nagapadayon naman ang investigasyon sang kapulisan sa Station 3 para sa kaso naman ni Giovanni Gonzales nga gintiro sang wala makilala nga suspect dra sa may Purok Bulak, Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod, no? So at least natagan sang hustisya ining kaso sang pagpangluthang diri sa syudad sang Bacolod. Amat-amat nga matagan sang hustisya mga kaaksyon. Kag subong adlaw mga kaaksyon sa nasiling nakainan ni Action Zeal nga do ka nami na sang spaghetti wars to balang ginhawana na sa umpisa nag-start kahapon. So subong adlaw mga kaaksyon
Domingo, posible nga matapos na kuno sang sang clearing team ang pagpanghawan sang spaghetti wars dira sa Dalan San Juan. So amat-amat lang hasta nga magtawhay ng sitwasyon sa syudad sang Bacolod. Okay, so sige, 5:35 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag sa aton nga pagbalik mga ka-action, mga detalye na sang headlines sa aton nga mga action reporters, aton hibaloon. So sige, magabalik kita pagkatapos gid lamang sining. Para sa damit. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno. Las 5:39 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag sa gihapon, ang inyong programa Action Report Sunday edition. Ang walagad Action Dorel Kabat. At this time, mga ka-action, antes ang mga detalye sa balita sa aton yung mga action reporters and correspondents. Good morning, Anay, sa mga nag-aupod sa aton sa Siling Aga. Good morning kay Jonaline Lineal de Cripito. Dra sa ginatamyaw niya si Silvestre Laguer de Quilla, Edgar Sipida, Kit Macariola, ga monitor adlaw-adlaw. Ara man si Romeo
Cotor, good morning. Remar Hicano Haliasgo, good morning. Dra sa may Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Okay, so sige, karon naman ang iban mga ka-aksyon. Dri kita una sa balita ni aksyon ni Eric Magbanwa, nagikan sa Bacolod City Police Office, suporta ni Mayor Benitez, amat-amat na nga nabatsyagan sang kapulisan. Detalye with Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Dorel. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Amat-amat na nabatyagan sa Bacolod City Police Office ang suporta ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga sadto gid promesa niya sa gipatikayon nga inauguration ceremony sa New Government Center. Ini ang parayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. Sunod kay Martir, nagabulig na karon si Mayor Benitez sa pag-construct sa mga police station diri sa siyudad sa Bacolod, pag-construct man sa multi-purpose building, basketball court, kag iban pa na mga programa ka proyekto sa Bacolod City Police Office. Kung mo padumduman, ginparehag sa ito ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga 100% iya ginasuportahan ang Bacolod City Police Office sa liderato ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sulok kay Martir, nagabulig man ang syudad sa Bacolod sa mga gasolina nga ginatugong sa mga patrol cars diri sa syudad sang Bacolod. Sir, ang gasolina, kasi ang problema na sir, kabulig na si Mayor. Yes, mangyayari po ito sa siya na siya po sa wala pa Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamog inyo salamat Action Eric Magbanwa. Kag sa iluhan tang balita, nagika naman kay Action Art Tayhupon. Detalye with Action Art. Action Art. Good morning, Action Dorel. Ginalauman ni Councilor Alvin Espino matapos ang cleaning team subong adlaw Domingo Hulyo 17 ang pagpanghawan sang spaghetti wires sa Dalan San Juan. Suno kay Espino kapisar sang madasig kapag trabaho sa mga personnel gikan sa naglain-lain nga mga telcos kag cable companies tuman kadamo nga mga kable sang kuryente ang ila dapat nga kakason. Dugang pa ni Espino may mga lugar na nga natumod ang clearing team nga plano pagasailuhan sa ila operasyon sa masunod nga simana. Base sa pagbulubanta ni Espino, kung wala lamang siyang sabla sa operasyon sa Task Force on Spaghetti Wires, mahimo nga matapos ang among proyekto sa sulod sang 140 tubtob 50 kadlaw. Si Mayor Albi aragid sa area. That's why wala na napasar sa aton pumuluyo, pero subong makita mo na nga amo nagkalala sang problema. So amo na nga ang direksyon ni Mayor Albi nga trabahoon gid ang ina because not a lot of people realize nga amo nagkalaan. So, ang Dalan San Juan, hopefully tomorrow matapos na siya. Ang accomplishment actually is 500 linear meters a day. We have 7,000 meters sa Bacolod mo. Ang estimate natin is 140 days as na matapos natin nito. 140 to 150 days. Labay, ang 1 kilometer is 7,000 meters. So that's more or less pila na kilometro nga wires ang aton nga kinananik here. But we will prioritize areas nga high probable na ang to our pedestrians and our motorized public ang aton nga mga gasakay sa salakyan, mga nega-commute. Amo nang i-prioritize natin yung area. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alas 5:44 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa iluhan ta mga balita, nagika naman sa aton nga action correspondent kay Action Roger Gutib, kamatayon sang 31 anyos nga bana nga nasapuan patay sa higad sang sapa. Detalye ni with Action
Roger Gutib. Action Roger. Yes, Action Dorel, good morning kay Blessed Sunday sa aton mga ka-aksyon. Action Dorel, sa bahin sining isa bala ka insidente sa diin ang isa ka 31 anyos nga bana nga nasapuan na lamang kahapon nga inisya ang nagahapa na sa may isa ka sapa diri sa may Asinda Tagod Barangay Luna nga sa diin Action Dorel ini ang sa gidala sa Cadiz City Emergency Clinic wala na sa kabuhi. Now suno sa pag-imbestigar sa mga katapos ng kapulisan, pinagiman sa kay Police Staff Sergeant GP Villarino ang investigador sa Cadiz City PNP. Ilinibaluan nga tiwala sa indikasyon nga may foul play ang among kamatayon kining biktima nga ginkilala kay Rene Boy Tamarong Valentin, 31 anyos sang Hacienda Balandra 2, Barangay Daga sa diin na. Suno pa sa iya sining asawa nga si Annalyn Tamarong ilamayan 29 anyos sigidad nga nasapuan ang iya sining bana diri sa may isa ka daw kanal blaw kung sapa diri sa may Hacienda Tagod kag base sa report pibling edisya ang naginom kag nagpauli na kutani sa sinlikdan gigabi pero kaagahon kahapon mga alas 2 ng takla sa edisya ang masapuan sa sining sapa-sapa mga naglalabay bala nga nagakanto sa bulantihan Action Dorel. So masubo man nga balita pero tingsuno sa kapulisan wala sang foul play ang nga kamatayon sang nainibitan nga persona. Pero pa sa kay Police Lieutenant Colonel Helgen Dispi na bilong ini sa non-crime incident sa Yapon na abisar gati na sapuan patay ang 31 anyos na bana. Report gikan diri sa siyudad sang Cadiz para sa Action Report. Sunday ini sa Action Roger Gutib nga report una sa balita una sa aksyon. Sa bakulod Action Radio. Las 5:46, Action Radio, Philippine Standard Time. Madamo magiging salamat sa aton mga action reporters kag correspondents sa mga balita nga inyo gindulong sa siniman nga aga. Okay, so sige, good morning sa aton mga ka-action sa gihapon kay di na to. Richie Torbino at Torbio, gali, good morning. Dra sa may Takuling, si SJ Kuanga kag SJ Torbillo nagapamati, salamat gid. You're welcome. Junida Ordones, good morning man. Eileen Flores, good morning sa imo. Kita Hana Gatcho Peruelo, good morning. Kay Big B Real, good morning. Michelle Bello, good morning sa family Vargas dra and Bello dra sa Isabela. Kon banos ang Isabela, may aga sa inyo ha. Kag kay Che Zamora, good morning man. Diding Alojamiento, good morning sa imo. Okay, so sige mga ka-aksyon, mapause kita rin for some commercial break sa aton pagbalik. Pila ka mga detalye naman balita national. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sa 5:47. This time check is brought to you by Champion Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Okay, so good morning kay padayon ta sa greetings ta mga ka-action, ano? Good morning kay Diding Alojamiento, kay Tia Kim Iriman, good morning sa imo. Otay Benedicto, good morning. Liog ko tamyo kay Kapitan Sergio Libre, Cyrus Dibuyan, kag Joseph Kalinkag, sang barangay Manlocahok, Sipalay City. Oy, good morning sa inyo dira sa may Sipalay City. Ang pagpanamyo halin kay Sir Tope. Good morning. Alexander Contrevida, good morning man. Kay Richel Evangelista, good morning man sa imo. Kamusta? Kay Ray Flores Baryoga, good morning. Tamyo ko lang sa Barangay Pandanon DSB sa tanan nga nagapangape sa kapihan ni Fe Baryoga. Oy, may kapihan na dagali si si Fe Baryoga. May nagapagpangape sa tanan nga nagapangape. Kay Eddie Laus, good morning. Dra sa may Victoria City. Upod kay Nanay Isabel, good morning sa inyo dara.
Kay Rochelle Evangelista dra sa may barangay 14 Dawis. Oy, good morning sa inyo dra. May landa nga pagpamati. Kay Miss Yvonne Buescher sa may Germany. Good morning. Kay Rochelle Matandak naman. Good morning sa imo. Good morning man kay Manang ano na ganing ngalan ni Manang nalipat ko. Good morning. Ano naman? Kathy C. Good morning. Kay Billy Albay, good morning man. Ano man si Michelle Sayo Gimeroy, good morning. Kay Robert Aguyo, good morning. May landa nga pagpamati. So, sige, salamat gid. Kay Julie Grace Candiasan, good morning, Julie. Robert Roma, good morning man sa imo. Kaga sa bag-ulang tusulod si yes, nabasa ako na gali. Sige, good morning sa inyo dra mga ka-aksyon. Ara man si Wenilyn Hermo or Germo. Good morning sa imo manang pagpamati. Sa mga OFWs tadra nga mga ka-aksyon, good morning sa inyo. Good morning kay Sir Rupert Gallo and Ma'am Alma Alvarez kag RG Boy sa may Las Vegas, Nevada. Kay Ma'am Van and Doc Matmeo naman sa may Rochester, Minnesota. Kay Miss Jinky Dilagdondra naman sa may Phoenix, Arizona. Good morning, man. Elvira Hilogo, good morning. Sa tanan nga may birthday bala today mga ka-aksyon. Happy birthday sa inyo. Hindi ka mo mang-invite, charot. Enjoy your day lang and God bless you. Araman si Ralston Zaragoza, good morning. Yes, good morning man Miss Elvira Hilogo. Good morning liwat sa imo. Okay? Kag sa tanan nga taga Banwas ang hinubaan. Uy, mayong aga sa inyo dra, especially sa mga nagapamati sa Alagad Radio. Good morning. Muman kay sa syudad sang Sipalay kag sa Banwas na Castellana kay Leo Talaban, good morning dra sa inyo. Kagawad Milagros Salit, good morning man. Kay Tita dra Edita and Tito Dudoy sa may Hacienda Bonifacio, Barangay Mailong, Bago City, good morning. Standby! Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Kag sa aton mga ka-aksyon dara bala. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa kasolusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Las 5:59 Action Radio Philippine Standard Time. Kaga sa siling ko na kayo na mga ka-aksyon nga sa ato na pagbalik. Ato naman pag-istoryahan ang pila ka mga balita bala nasyonal mga ka-aksyon. Kay Ariodri kita ya sa good news of course. Sa tanang yung mga balita, gusto tagi dya good news, di ba mga ka-aksyon? Sa siling ko kayo na bala nga may panibago nga set sa rollback or oil price rollback sa sini nga semana mga ka-aksyon. So mostly ginapatuman ina every Tuesday sang every Tuesdays, okay? So, ginapaabot mga ka-aksyon nga sini nga semana ang magadubo liwat ang presyo sang petrolyo sa diesel mga ka-aksyon mga 1.70 tubtob 1.90 ang inubo sa kada litro sining diesel or 1 pesos and 70 cents kaga tubtob 1 pesos to 90 cents mga ka-aksyon ang iya sining inubo. Samtang sa gasolina naman, aryo, mga naga-consume sa gasolina, malipayon gid niya kahit syempre dako-dako ining rollback sa gasolina. Kay sa gasolina yung mga ka-aksyon, mga 4 pesos and 70 cents bilang mga ka-aksyon or 4 pesos kag 70 sentimos, tubtob 4 pesos kag 90 sentimos ang inubo sa gasolina. So do ano bala nga sa kalawigon nga pila ka ang pagsaka halin sang dumduman ko so na do 42 ang gasolina or 46 basta mga 40 dra ang gasolina mo na
hasta nga nagsaka, nag-80, nag-88, mga pila na to. Imagine, subong at least. So, subong ang gasolina, ang presyo is 75 no? So, 75 point something. Nalipat na ko sang kung pila ka cents or centimos da. Manubo pag ini, sumayo mo na 60. Kabay pa tuloy-tuloy ang laban sa pagnubo sining presyo sang mga produkto petrolyo para of course ato nagmalahal nga mga baligya, especially mga basic needs, bulo barato man maka-action. Di man sila mabasol mo nga aga mahal ang presyo nila kay tungod man syempre ginatransport man na nila mong so gagamit sila sang langis. So dira kung ka mahal sang langis di syempre maapektuhan gid ang ila ginabaligya. So tendency gapasaka sila sang presyo. Okay? So kabay pa nga tayuyon na ni ang pagnubo sang presyo sining produkto petrolyo. Kag diri naman kita mga ka-aksyon sa ining update bala sa nagaparehistro sa barangay kag SK elections kay sa update sang COMELEC or Commission on Elections mga ka-aksyon. Yara na sa 1.2 million ang kadamuon sang mga bag-o nga botante nga nakaparehistro na sa COMELEC. So, suno iya kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laujanco, base sa pinakaulihing record sang July 14, sang July 14 pala ni maka-aksyon na ang kadamuon sang mga kabataan bala nga edad 15 tubtub 17 anyos ang nakaparehistro yara sa 761,684. Sa mga nagaedad naman 18 anyos tubtub 30 anyos yara sa 383,836. Kag sa mga nakaparehistro naman 31 years old and up or pataas, yara sa 64,368 ang naka-register. So, suno kay Laujanco, yara sa 202,707 naman ang nag-apply para sa transfer of registration para sa barangay election, samtang 2001 ang nagpa-transfer para sa sangguniang kabataan election. So, nag-umpisa ang voter registration again sa Hambal Kukaina sang July 4. So, magatakop na ini sa July 23 mga ka-aksyon or Sabado ina nga adlaw. Okay? Kaga kung madayon, wala pa gid man kay do may mga ginaduso nga posible ipa-postpone o kung ipaiway anang eleksyon, pero kung madayon gid man mga ka-aksyon, ang next barangay kag SK elections ang patigayonon sa December 5, 2022. So wala pa ini sang update kung madayon or hindi kay damo pa sang mga huring-huring nga posible hindi madayon kay ang pondo nga gamiton para sa election kuno gamiton na lang para sa iban nga mga proyekto sang gobyerno. Okay? So, sige, kag diri naman mga ka-aksyon sa Ifugao, bala kag Mindanao mga ka-aksyon. Kaya tungod bala sa manliligad niya adlaw, ining tuman nga pagbaha. Naglambot iya sa 37.68 million ang balor sang kahalitan sa agrikultura ang naguba bungod lang sa pagbaha dito sa may Ifugao, Sultan Kudarat, Sarangani kag Zamboanga del Sur mga ka-aksyon. So ara sa kapin or masobra 1,500 ka mga mangunguma dito ang apektado sa sining pagbaha kagyara sa 822 metriko toneladas ang produkto agrikultura kag 1,770 hektaryas ang kadutaan ang nagkalaguba mga ka-aksyon. So imagine bala anong ano naman ini nagluntad nga ining hindi maayo nga sitwasyon para sa aton mangunguma. So kalakip sa mga usually na apektuhan gid mga ka-aksyon ining produkto sang humay bala mga high value crops, livestock kag agri facility. Pero gin pa siguro man sa Department of Agriculture nga hatagan sang ayuda ang apektado nga mga mangunguma. So nibaloan ta mga ka-aksyon ang nagaserbe subong nga secretary sa Department of Agriculture amo ang aton presidente nga si President Ferdinand Marcos Jr. Okay? So sige. Diri kita sa iban pagid nga balita national mga ka-aksyon. Ini balang nano man inatabo to dito sa may Buak, Marinduque mga ka-aksyon. Kay may duha dito ka may magnubyahan dito mga ka-aksyon nga nagcamping sila iya
dra sa may Buak, Marinduque. So ining lalaki nag-edad sang 21 years old samtang ang babayi 17 anyos. So sunod sa report nga last 2 kuno sang kagahon mga kaaksyon, Biyernes ha sang Hulyo 15 natabo. Ining magdubiyahan nga nagaka-camping, ginsulod sila kuno sa tent nila sang suspect nga wala pa makilala. Ang lain pa rin maka-aksyon kay gulpi ginbuno ining lalaki nga 21 years old kag napatay gino kag nakapalagyo ang suspect. Kag sunod sa biktima, tapos niya ginbuno ang ining lalaki o ining nobyo, ginhimusla niya pagid ang biktima nga 17 years old. So amo na bala mga kaaksyon, ginkuha niya ang mga kwarta kag cellphone sa magnobyahanay. Grabe. So amo na bala, ining kung mag-camping kita, dapat may mga upod man kita, no? Hindi mag-camping nga duha lang kamo, especially kung ang lugar hindi secure. Ini I think guro, hindi ni siya siling gini nga may resort guro. Feeling ko mga bye-bye lang. I don't know kung ano ni actually wala po kabalo kung agila diri nga gin campingan ni. Kung anong sitwasyon. Kaya syempre kung resort may mga man na guro, hindi man siguro siling nga pabayaan da sila no isang ga-manage or tag-iya da sang resort kay kung resort gid ni mga kaaksyon, so posible manabat ni ang ining tag-iya man sang resort. So again bala kung mag-camping kamo, mas nami nga sadya damo kamo. Imagine no, so 21 years old. So naga-camping katuya, gusto mo malang yatani mag-enjoy gulpi kamo yagin sulod sining malain ulo ng mga tao. So again ha, sa mga kabataan dira, lesson learned ini mga kaaksyon. Ako personally hindi mo ko bihilig mag-camping, So, okay ko namin ako magsaka sa bukid, pero siling nga mag-camping. Though, okay man, sa idea nga camping, though, namian mo ko sina, pero though, hindi ko siling, kami arag yung tao, daan niya nga, nga, very, gisila, do ka, mas love ginili nga mag-camping bala mga ka-action. Pero ka-action Dale, hilig ni sa action Dale mga ka-action actually magsaka sa bukid kag mag-camping. Pero damo ni sila barkadahan ni sila ni action Dale magkadto, di ba? Kaya just in case of emergency, bala at least may makabulig man sa imo. No? Okay, so sige, so masubo ini nga balita man mga ka-action para sa part especially sa mga ginikanan sining mga kabataan nga nabiktima sining insidente sang pagpamuno nga resulta gid sa kamatayon didto iya sa Buak, Marinduque. Okay? So again, extra careful lang ta kung mag-camping ta mga ka-aksyon. Make sure naton nga safe ang lugar. Okay? Kaya hindi mo mapakta ng yara sa imong nga palibot. Okay? So, sa iban pag inyo balita, national mga ka-aksyon, ari naman niyo naglambot na sa 37 ka mga Pilipino ang ginakabig nga overweight o kon obese. Sa laging handa public briefing mga ka-aksyon, ginpahayag sang National Nutrition Council, Nutrition Information and Education Division nga si Jovita Raval nga makaalarma na ini mga ka-aksyon na nasambit sang kadamuon or record sa mga Pilipino nga tambok. So, suno kay Naval, ila ginuduso nga aprobahan ang National Policy on Addressing Overweight and Obesity. Kabalo ko mga ka-aksyon, ining overweight or obesity, damo, ini komplikasyon nga dala mga ka-aksyon, mong damo, ini posible balatian nga matuga sa aton nga ikaayong lawas. So, dapat ang ining mga overweight naman bala katama, buligin nyo man ang inyong kaugalingon. Kay kabalo ka mga ka-aksyon, kung tamaan si mo katambok bala, ikaw man mismo nagahalit na sa imo lawas mo. So, gana-gana lang kablutan namit magkaon. Ang ginarason lang bisa iban, bala tambok kay kanamit bisang bugas mo, kanamit sang kanon mo, kanamit sang namit kaon. Pero, kung naga-suprer na o naga-antos sa sang balatian, didto na maghinulsol. So, samtang mayo pa ang panglawason ta, i-control tagin mga ka-aksyon ang pagkaon naton, especially dapat balance ang aton mga ginakaon. So hindi mo ko diri expert, no, hindi mo ko diri dietitian. So pero amo na mga ka-aksyon,
mas mayo gid nga health conscious kita kay para kanami ibla magiyo kuno ka mag-an lang sa aton nga lawas kag wala kita sang may nga ginaantos nga balatian kay kabudlay mga ka-aksyon magbalatian nun subong especially subong nga panahon nga kabudlay magsulod pa sa ospital mayo na lang subong kay medyo naghalog na pero may mga subong may mga hospital gid sa gyapon hindi ka kasulod kung wala ka pa na swab test actually do ginapatuman na gyapon no sa mga hospital nga ining mga pasyente bala dapat kinanglan gid nga iswab para magsulod o labi na diri sa ato no sa diri sa amon dampi sa may regional hospital ba makaksyon hindi ka mabantayan sa imong nga bantay so amo na di do ka budlay kay tapos budlay man sa parts ng bantay mo kay kaluoy di gani sa mga tao bla makaksyon nga nagabantay blas ang ilang mga pasyente sus do ako lang naluoy especially kung kagahon makita mo kay diri sa amon makaksyon atubang gi kami sa regional hospital so diri sila sa dalom sa mga salog lang dra nagabutang lang sang karton kag maghigda lang So, sang December gani 2021, imbis Pasko ay mga ka-aksyon, nag-celebrate ka to ya sa inyo balay kay tungod kay Christmas or New Year ay sila yung mga ka-aksyon ari di siya sa dalom sang sa tubang sa regional hospital kag nagahumlad sang ila iya nga mga mga karton dira or ano dang ginahigdaan nila no so pero take a budlay sang sitwasyon so amo na i-protektahan ta aton kaugalingon kay especially kung magbalatian na ta hindi lang kita kundi gakaapektuhan ang iba naton yung mga kaupdanan sa puloy-an kay magluwas sa gilastuhon sa ospital ti amo pa ginay ang kahasol pagid bala so amo na ikawan ta, hindi ta magpatama gisang kaon, namit magkaon pero budlay magbalatian, So imagine 37 million ka mga Pilipino ang obese na subong mga ka-aksyon. So extra careful lang ta sa aton yung mga ginakaon. Okay? So kung di ka nakaw yung sang utan, piliton mo ginang kaugalingon mo yung magkaon kagidya sang utan. Kay sa utan damo ay na benepisyo. Pero kung matamaan di man nami. Amo nagihambal nila nga tanan nga mga sobra, hindi na siya nami mga ka-aksyon. So, hindi man pagpataming mo kagalingon. Tsakto lang, okay? Okay. Sa bahay naman sa COVID-19 mga ka-aksyon diri sa Pilipinas. So, alert level subong sa Pilipinas. Naka-status ko mga ka-aksyon or steady lang na sa gihapon kay gina-review pa sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang ining resulta sang alert level. So, amo na tub buwas nga adlaw mga ka-aksyon basi posible may bag-o na nga pagwa nga desisyon ang ang aton nga otoridad. So, but silingon nagakahulugan iniya nga naka-alert level 1 kita gyapon diri sa of course sa Bacolod kag kun diin man tong gin-declare nga mga alert level 1 or alert level 2 so amo na anay ang ilang nga mga alert level status tubtob sa karon or tubtob nga makapagwa sang desisyon ang aton nga National IATF. And of course, didto naman sa Sri Lanka wala maka-aksyon kay kabay may mga Pinoy ta didto nga mga OFWs. So mga 150 plus to nagligad ka mga Pinoy ang nagpanawagan nga nga i-repatriate na sila kay kabudlay ito sang sitwasyon mga ka-aksyon nga doon nag-declare na to iya sang bankruptcy ang pungsod Sri Lanka. So, bilang tikang sang Department of Foreign Affairs o kung DFA, ginapasaka sa Alert Level 2 para sa mga Pinoy sa Sri Lanka ang ila tong security concerns mga ka-aksyon. So, sa advisory sang DFA sa idalom sang Alert Level 2, wala sang bag-o nga deployment sa overseas Filipino workers sa Sri Lanka kag ang mga existing o kung ang may mga existing lamang kontrata ang ginatugutan nga makabalik sa pungsod. Galing sino pati yung makabalik sa pungsod Sri Lanka kaya nga do ila mismo presidente ganito nalagyo na to sa ilang lugar. So, amo na, agin pa siguro man sa DFA nga nagapadaya ng koordinasyon sa mga Pinoy sa Sri Lanka, paagi man sa Embahada sa Pilipinas sa Dhaka mga ka-aksyon. So, subong padayon gyapon tong protesta sa Sri Lanka bangod man sa economic crisis mga ka-aksyon or ining tungod ni sa mga leader Manila nga mga corrupt mga ka-aksyon, no? So, kabay pa mga Pinoy to nga mga Pilipino, mga Pinoy to nga mga fellow Pinoy to kabay pa nga ini sila
okay lang tong ilang sitwasyon kaya hindi lang pamuyon tang mga Pinoy man kundi ang mga Sri Lankan man nga naga-experience siya sining krisis sa ilang nga pungsod kay kabudlay katama puwerte wala ti ako ng mga kaaksyon subong sang yung mga supply sang gasolina kay ti amo na tungod sa economic crisis nga ila didto ya gina-experience siya. Okay? So, sige, alas 6, 16 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa Hulyo 25, mga ka-aksyon ina ang pinaka-first ever nga SONA sa atong presidente nga si Presidente Marcos. So, mga around 21,000 ka mga security forces ang i-deploy ni mga ka-aksyon sa iya nga pinakauna nga State of the Nation Address. So, pamatian, tana mga ka-aksyon, balo ka, very important, inakatama nga pamatian naton. Kay dra niya iplastar ang iya nga mga plano para sa Pilipinas, ano nga mga solusyon ang pagahimuon sa para mabalik ang aton nga maayo nga ekonomiya sa pungsod. Kag kung ano ang iya solusyon sining COVID-19 pandemic. So pamatian tara maka-aksyon for the anong iya plan or plano sa Pilipinas for the next 6 years nga pagpangalagad niya bilang presidente sang Pilipinas. So amo na pamatian ta kagibaluon ta maka-aksyon kon ano. Kag hindi ta danay sige da sang wakal-wakal nga amo na bala nga so na presidente ta way pagani so latanay nga kung ano ang iya dra nga mga mahimo kung may malaing mahimo i-criticize kung may maayong mahimo dayawa okay so hindi magpaka-bitter kay at the end of the day mga Pilipino kita gihapon kag hindi man nami maka-aksyon nga maghandom kita sang kalainan sang pungsod hindi man nami maka-aksyon nga maghandom kita nga sarurot balang ekonomiya naton kay para lang pamatud-an ang imo panindugan nga sala ang pagpili kay Marcos okay bilang presidente so batunan lang maka-aksyon kay himo ang imo nga part bilang residente sang pungsod Pilipinas okay so Las 6:18 Action Radio Philippine Standard Time pause kita na for some commercial breaks magabalik kita pagkatapos kid lamang sini Mag-champion, super power na mura siya! Tanggal pa, Max Mancha! Okay, so sige, good morning kay Elvira, nabati, nag-greet ko na gali. Annalyn Abanto Belanggoy, good morning. Si Mama Nini Jean Cabato, good morning, Mother. How are you? Kay Cap Eman Rectra, good morning, happy. Yes, please greet. Blessed morning sa Taranya. Pumuluyo sa Barangay Vista Alegre. Keep safe and God bless. Cap Eman Rectra. Good morning sa Modra. Cap Eman Rectra. Sang Barangay Vista Alegre. Okay? Salamat gid Cap. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning. Kag sa family ni Miss Jinky dra sa may Pandanon DSB, good morning sa inyo tanan. Kay Miss Remya Garcia, good morning Miss Rems. Si Rose Iriman, good morning man. Si Cecil Bekbek, good morning sa imo Cecil. Kag si watching through Facebook Live, morning lang da sa family Esmilia Maglantay. Sa Orchids Binubuhan kag sa ila ni Emilio kag Morena, happy listening lang dra sa inyo. Sa Barangay Binubuhan, happy weekend lang sa inyo. Sa Pumuluyo sang Bilog nga Barangay Binubuhan, good morning. Maninoy, Michael June Season, good morning sa imo. Have a blessed Sunday, man. Kag congratulations ko no sa tanan niya Sumag Tabunan Athletic Club officers and members, Junel Polvorido. Thank you from Chatuilis. Nga anong ila nahimo, Maninoy? Nga gina-congratulate mo sila. Nagdaog sila sa Okay, so sige, kay Zaldi Baldo Gayatinya, good morning man. Sa Gayatinya family dra sa Mahinigaran, kag sa syudad sang Himamaylan, good morning sa inyo. Kay
Tita Esterbel Batis, good morning Tita Esterbel. Miss Jean Oisiser, Miss Milili Oligo, good morning sa imo sir. May landa nga pag-monitor mandra sa may Barangay Tangub sa MM's Bunny Cafe dra, good morning. Kay Miss Jinky Dialagdon, ginatamyaw niya si Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, Angelica Lape, Nanay Bukay Caliejas, Mikey Montilla. Salamat gid. Good morning man kay mama niya Lulit Jalagdon, Papa Joe sa tanan niya family Jalagdon, Refuela, Toreno, dra sa may barangay Pandanon DSB. Good morning sa inyo. Si Robert Aguyo, ginatamyaw niya ang family Aguyo kag Alifonso family sa Mansawin, Oringao, Kabankalan. God bless. Okay, Robert Roma, good morning man sa imo. Si Manang gali sa nagligad si ang gingir ko gali nga si Kathy, si Manang May gali. Good morning sa imo Manang May. Manang May dra sa May Kabankalan City. Okay? Kag sino to ka nakita o gina nga may birthday balaman, nalipat ko sa ngalan niya. Pero i-greet ang tanan nga may birthday today. Happy birthday kag enjoy your day, ged. Okay? Si Christine Minyes Villalobos, good morning sa imo Tintin dra sa may Banwas ang DSB. Kamusta dra ang inyo nga negosyo nga paypay? So, kanami ito basang paypay nyo kay nagamit ko gid, no? Siyempre lang hindi pa gamito. Kaya nagbakal ka gani, di ba? Kanami kay kabakod. So sa mga ka-aksyon tabala nga pakadto sa DSB or maglagaw sa DSB, bakal kamo sang paypay sang DSB maka-aksyon. Especially ila ni Christine Minyes Villalobos. Bakal kamo dra maka-aksyon kay kabakod sang ila paypay kag kabarato lang. Ano tawag sini, magamit nyo, pwede nyo pang lampos. Pati first, sige mga ka-aksyon, standby sa pila ka mga dugang nga balita. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para Las 6:27 Action Radio Philippine Standard Time. I-check ta nga aton nga patrol para nasa iya nga mga balita sa siri nga aga. With Action Zil Minardo sa balita sa patrol, Action Zil. Aksyon na Dorel, ginkumpirmar ni Police Major Jury Puerto, Station Commander sa Bacolod City Police Station 8 na dead on the spot ang isa ka lalaki matapos maaksidente sa Lacson Extension Magsaysay Avenue, Barangay Singkang Airport, mga alas 10:45 sa gabi, Hulyo 16, 2022. Ginkilala ang biktima nga si Samuel Gustilo, 50 anyos, kag residente sa 96 Gonzaga Extension, Barangay 28 Syunad sa Bacolod. Sino kay Puerto, si Gustilo ang nagamaneho sa motorsiklo suminga Yamaha NMAX sa nasambit nga dalan sang hinali ng ini nakabunggo sa kahoy sang eucalyptus nga ini ang rason sang iya kamatayon. Palayag ni Puerto nga posible madasig ang padalagan sang biktima sang motorsiklo kag ang ini ang nakainom sang makahulubog nga ilimnon. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang Mighty Sea ang Thank you so much man sa mga ka-action ta nga nag-upod sa aton sa sili nga aga sa gihapon programa Action Reports Sunday edition. Good morning land ra kay Manju Arnejo. Mailanda nga pagpamati kay nang Mary Grace Eugenio Fermin sa Banwasang La Castellana. Good morning. Kag sa tanan nga nagasaulog sa ila kadlawan subong nga adlaw mga ka-action. Happy birthday lang dira sa inyo. Kag again sa aton panumdum sa tanan yung mga travel. Halong and stay safe mga ka-action. Okay, happy Sunday everyone. And sa tanan man mga padulong sa para magsimba subong adlaw. So ano man na hindi magkalipat nga magsunod sa health protocol, pagsuksok sa face mask, kag distansya mga ka-action. Okay? Para ma-maintain naton ang ining manubo nga record sang COVID-19 diri sa aton. Okay? So, sige. Stay safe and God bless us all mga ka-aksyon. Kilit-anay naman kita sa masunod nga Domingo naman sa isa pa ako na panibagong edisyon sa Action Reports Sunday edition mga ka-aksyon. Stay safe and God bless us all. Ini naman sa Action Dorel Cabato. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.